Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin maulanon ang kalangitan, may mga pagpanaguog kapag pangilat, bangod sang southwest monsoon. Ang adlaw na butak las 5:31 kay nasang aga, magatunod naman las 6:10 karon sa gabi. Samtang ang temperatura, mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubkob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Action Boy, kag sa aton nga mga ka-aksyon. Welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, welcome. Karong adlaw Martes. Idul Adha sa aton dira nga mga utod nga mga Muslim. Yes. Nag-upod kita sa ila pag dumdum sang ining adlaw no sa pagsaulog sang Idul Adha, Day of Sacrifice. Sige, kagay Alex Fuentes dra, good morning. Wengski Lim Morales. Kay Ramona Villanueva, kag Lisa Joy Ilon Amoroso, maing agaman, sa kay Maria Luisa Luing Melos, Robert Roma, Atia Kim Uriman, Alex Montesa, Bia Jonathan, kag kay Delilah Taylor, sa taga Negros Manda, nya good morning kuno Remia Garcia is also watching. Good morning dira sa imo. Kag migo naton Rumel Galio. Good morning man. Bagong gupit ni siya, no? Sana all bagong gupit. Nagpangayaw Nakapagupit na gid man siya. Nagkadtog dito sa Bacolod para magpaga-haircut. Iba si Misuki, gid siya nga manog haircut. Gani man, no. Alexandra Odsige, kagay Virgie Olpinda, monitoring from Celine Holmes, Ken Vidal Oxenia, kay Ray Baryoga maang agaman, kagay Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimet, La Carlota City. Kay Renan Payungayong maang agaman. Sige. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Sige, Action Doors, imo na. Ay, sino ang last mag-greet? Si Renan Payungayong. Renan Payungayong. Uy ba sila inay naman tadi monitor? Kay... Muna, sa punta ka na. So next na is si Sol Lama Barnat siya. Sawadika! Dra sa may Thailand. May wow pa ko na yung mong Sawadika lang. Dra sa may Thailand. Kaya sa Barangay Handumanan. Saya Family Action Boy. Good morning. Yes. Si Antonio Lo. Good morning man. Dra sa may Lopez Araneta and Lopez East. Okay. Kaya... Maria Fe Abalunan Escobia. Hello, good morning. Kag, of course, araman si Alex Monteza. Ginagreet niya si papa niya Joe, kag mama niya Lolita. Ay, yan na papa? Wow, okay. Sana all may bago na siya nga papa and mama. Charot. Kag, ano to ko naman, nila may sugpon. Sa ila ni Miss Gina Lee, kag Ma'am Jane Dialagdon sang barangay Pandanon DSB. Thank you, good. Best wishes. Bongga. Ano ba? Kasal ba? Robert Roma, good morning man. Kay Baryoga Ray. Good morning. Liog tamyo kay Rochelle Fulgencio Susana nga naga-monitor sa Barangay Pandanon DSB. Alright. Good morning. Kay Narapat Niruga Ragnar. Good morning. Dra sa may DSB.
Kay kumparing Bia Jonathan, kanami sang hair mo. Thank you, kumparing Bia Jonathan. Kanamit man sang binangkal mo. I May agree. basta ginabalik mo ginadapat. Ginabalik mo sa dapat. Ang praise. Sige. Praise. Karon lang. Magabalik naman. kita pagkatapos standby na sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, umpisa karon nga adlaw Martes pag-umpisa na sang gobyerno sa siyudad sang Bacolod ang pag-usar sang duha ka brands sang bakuna sang COVID-19 nga nag-abot sa siyudad sang Lunes, Hulyo 19. Suno kay City Administrator kag Bacolod Executive Director M. Ang, nagbato ng siyudad sang 18,700 ka doses sang AstraZeneca vaccines nga kabahin sang 650,000 ka doses ang inbakal sang LGU. Magluwas ni nagabot man ang 30,000 ka doses ang Johnson & Johnson COVID-19 vaccines halin naman sa gobyerno nasyonal. Suno kay Ang, wala sang vaccination sa mga mall sa karong adlaw bangod holiday, apang magapadayon ang pagbakuna sa Bacolod Government Center kag sa mga barangay. Hulyo 19, 2021, ang unang batch sang Johnson & Johnson vaccines, dugang nga AstraZeneca kag Pfizer para sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ini paagi sa cargo flight sa Philippine Airlines nga nag-abot sa Bacolod Sila Airport, 9:13 kahapon sang aga. Ang Negros Occidental ang may 14,000 ka-vials o kon 70,000 doses ng Johnson & Johnson kag 290 vials o kon 2,900 ka doses ng AstraZeneca samtang Bacolod ang may 6,000 ka-vials o kon 30,000 ka doses ng Johnson & Johnson. 1,870 ka-vials o kon 18,700 ka doses ng AstraZeneca kag 390 ka-vials o kon 2,340 ka doses ng Pfizer. Ang isa ka-vials ng Johnson & Johnson ang may 5 ka doses, isa ka-vials ng AstraZeneca ang may 10 ka doses, kay isa ka vials ng Pfizer ang may 6 ka doses. Samtang posibleng ibalik sang gobyerno probinsyal ang requirement nga negative RT-PCR test results sa mga travelers alin sa Panay nga nagasulod sa Negros Occidental kung ini ang mas ginakinanglan para mapahagan-hagan ang halit sang COVID-19 Delta variant. Ini ang ginpahayag ni Governor Bong Lacson matapos makumpirmar ang pagkapatay sa isa ka babae sa probinsya sang Antique bangod sa Delta variant. Ginako ni Lacson nga hindi preparado ang Negros Occidental sa tiyon nga magsulod ang COVID-19 Delta variant kag manghalit parehas sa India kag Indonesia. Ang mahimo lamang sunod sa gobernador amo ang pagpaninguha kung paano mapaganagan ang kahalitan sini kag pagpadasig sa vaccine rollout. Sabado, Hulyo 17, ginpahayag ni Dr. Maria Sofia Pulmones, pamuno sang Western Visayas Local Health Support Division, nga isa ka 78 anyos nga babae nga COVID-19 case number 34 sa Antique ang napatay bangod sang Delta variant. If the situation calls for it, we might require again an RT-PCR negative test before entry to Negros Occidental, even coming from Panay. No? But again, we will be observing closely if this variant is really present right now in Region 6. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Natala na ngayon anunsyo ni Anay Negros Occidental 3rd District Congressman Albe Benitez sa masunod nga 2 ka semana ang ngalan sa mga kandidato nga iya makaupod para sa tuig 2022 nga eleksyon. Ini ang ginpahayag ni Benitez kadungan sa iya deklarasyon nga pagpapili alkalde sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Benitez, madamo siya sa ginakonsiderar nga mga kandidato nga iya makaupod sa pagbag-o sa Bacolod. Pila ka mga personalidad nga masami makitaan nga nagaupod kay Benitez, ang musanday Anay Bacolod Vice Mayor Jude Tadeo Saison, Anay Bacolod Konsehal Homer Bais, Anay Provincial Board Member Patrick Lacson, Incumbent Board Member Andrew Montelibano, abang lingkod Party List Congressman Stephen Paduano, kag negosyante nga si Vladimir Gonzales. Ginkopen man sini ang ngalan sa ilang grupo, Ascenso Bacolod.
Sa mga duwa maraton nga balita lokal sa unang kaigyonan, nagatubang sa katapos ng media ang tatlo ka mga opositor sa pagsaylo sa voters registration ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa siyudad sang Bacolod. Inislamo sanday Jonah Abaw, Hector Yula, kag Teodoro Abaw nga nagpalayag nga madugay ng residente sang Barangay Mandalagan. Sa press conference, ginpahayag ni Abaw nga 45 katuig na ini nga registered voters sa Mandalagan kag isa ka insulto sa mga pumuluyo sang Barangay Mandalagan kag bugos nga Bacolod bangod ila ginaduso ang transparency kag patas nga eleksyon labi na sa among nga barangay. Suno kay Abaw, dapat hindi pagtugutan na makarehistro sa Barangay Mandalagan si Benitez bangod wala ini nagtiner sa among nga lugar. Una na ang ipahag ni Benitez nga kumpiyansa ini nga hindi magmadlag o ng petisyon bangod na comply ang tanan nga requirement base sa lahi. Ginpahayag man sang legal counsel sa mga opositor nga kumpiyansa man sila nga paboran sang ERB ang mga opositor. Why we fight for the notification of his registration, it is because it is an insult for us, the constituent of the city of the Barangay Mandalagan. No, not only Barangay Mandalagan, but the whole city of Bacolod. Because we are always on the transparency and the fair election. Ang kabahin sa pahayag sa isa sa mga opositor nga si Jonah Abaw. Nagsumite sa position paper kag nagpresenta sa dugang nga testigo ang tatlo ka mga opositor batok sa pagsaylo sa voters registration ni Anay Congressman Albi Benitez sa Bacolod sa ginpatigang Election Registration Board kon ERB hearing sa COMELEC Lunes, Hulyo 19. Sa press conference, Hulyo 19, naghatag sa update ang legal counsel sa mga opositor nga sanday Attorney Jesse Lanete, Attorney Marcus Aurelian Vaflor, kag Attorney Alan Dueña sa natabo nga ERB hearing. Una nga nagginpayag ni Benitez nga ginatagan sila sa tatlo ka adlaw para magsumite sa ilang position paper. Ginpayag ni Lanete, legal counsel sa opositor, ila ginpresentar ang duga nga duha ka testigo. Ginpayag naman ni Jeronimo Chufisto Estrella, residente sa Mountain View Subdivision, malapit lamang ila balay sa balay ni Benitez kag wala sining nakita ang anay kongresista sa lugar. Suno kay Lanete, wala na sang ERB hearing nga patigayonon pa kundi konsidera sang board ang position paper sa makampo antes maghimo sang desisyon. Liwat nga ginapanindugan sa mga legal counsel sa mga opositor nga hindi residente sang Barangay Mandalagan si Benitez. Tatlo ka mga Pinoy napatay bangod sang Delta variant sang COVID-19. Samtang Duterte, ginumpisa na ang paglista sang posible senatorial candidates nga iya suportahan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Good morning Mandira kay Maria Fair Abalunan Escobia. Good morning kuno sa Aksyon family sa RPHS DC2. Amo ni ang Region Per, no? Region Per. Good morning dira, no? Sa kay Tere Simpron Yong, ginatamyaw niya lang si Kenneth James Yong. Happy birthday! So sa imo Kenneth James Yong, happy birthday. Siling ni Ma'am Vanya, hindi na yan kay Jinky, di alagdo na yung mama kag papa. Hindi ka. Yes, Ma'am Van. Kabalo kami, Ma'am Van. Ginasunlog na namon siya. Ginasunlog lang siya namon, Ma'am Van. Ang tanan ginatamyaw ni Jinky, tamyawon niya. Ang tanan ginatamyaw ni Milili, tamyawon niya. Ang tanan ginatamyaw ni Ma'am Van, tamyawon niya. Ang tanan ginatamyaw ni Atiya Kim Iriman, tamyawon niya man. Tanan na lang yung mga ginatamyaw sang tanan nga taga-energy fans. Tamyawon niya man, no? Do mapadlagan siya konsehal. Do mapadlagan siguro. Basi mapadlagan sa presidente sang EFC. Na. Ay kala, ipadlagan presidente sang EFC. Si ang mama ni Jinky, ngati ginatamyaw na si Jinky, mas lang ginatamyaw ko lang da si Mama Lulit, Papang no? Joe, Lulit at si Papang Joe. Butangan niya na yan, ya. Good morning dira kay Papang Joe, kay mama. Para do ka. Friendship goals. Erla Vega, good morning madala sa imo. Emmy Esmeralda Dolido, kay Wendell Abrinica, good morning. Miles Martir, Jean Pabilo, watching sa Makati. Jeril Lariosa Imbang, natamyaw niya gali si Mitoy, asa si Untoy, nga amigo ko, gabaligya sa Libertad, sang ano? Papaitan. Papaitan? Paitan. Papaitan. Papaitan. Kanding na ya? Paitan. Paitan, oo. So kung magbaka ka kay Paitan, Action Boy, pangitao mo si Untoy. Untoy. Ang balon mo, hindi dampi ang baligyaan ni Untoy. Hindi si Untoy. Oo, mana. Okay, sige. Para ka-support sa business ni Untoy. Yes, correct. Elmer Piloriana from Sipalay. Kay ihada ko na Jocelyn Song Comedia. Good morning dara sa imo. Hawak kamay, ha? Hawak kamay. Hawak kamay. Mo namin. Di kita iwan sa paglakbay. Yeah. Woo! Happy birthday! Hindi ta na pag-i-restrict sa Facebook. Pati yung mumagin na yan. Grabe, naging yung Facebook ya. Diba ko may copyright. Ati, uyat kamot. Pwede lang na. Uyat ano? Uyat kamot. Hawak kamay. Uyat kamoy. Uyat kamoy. Ay, kalain. Bongga. Bongga. Oo. Hindi na to? Kay? Ding ka na, Toby na. Nagpasalamat ko no si Migo to one ball galyo sa tanan nga nag-ubra sa iya bomba. Bomba. Bomba sa tubig. Poso? Okay, may lugar na sa Silay. Sa isa ka subdivision dira nga gintatakdan niya bomba. Kay magpuli sila kundi may ara na sila. Si Nico na lang kulang. So naglahom ta na karon si Nico. So nagpasalamat yun siya gali sa nagtakod sang bomba. Haga ang nagtakod sang bomba nagpasalamat man kay daw niya kadami isang bayan. Very good. Amo na namin ta. Sige. Nagpasalamat man na nagtakod sang bomba. Ay kalay. Very thankful. Tiding ka to Action Boy kagina last. Doon na sa kay kay Evelyn ni Pumuseno. Okay. Kay Rosaleo de los Reyes. Watching live, family Kilantang, Hukson, Lyra, Nero, Samantha, kay Toto, Sian Clark from 5th Street, Progreso, Binalbagan. Levi Lacorte, kita mo na? Yes. Sige. Good morning, man. And kay Ana Sinoro, good morning man sa imo. Ay, naadlawan siya kung bugtaw. Okay lang na, mama. Importante, nakabugtaw kita. Dede. Ginawa niya ganun sa kusako, nakagalasala-sala na ang type niya. Sige lang. Dede Alojamiento, good morning man. Dra sa may Antipolo, Pontevedra. Okay. Good morning, gali Aksyon sa kay Tito mo, Jojo Malayang.
Tito Jo, morning. Kapitan pala sa kabog. Gani, ginapanom mo kasi Tito Jo, gali ah. Tito Jo. Abi ko, Jo lang, pero nakasosyal. Marie Evancia, good morning. Ara siya, galang tao. Good morning, Tito Jo. Tito Jo. Mado ka na may pakdulon si Aksyon Dorel. Kay Marie Evancia, good morning, Mandra sa may Hong Kong. Uy, maulanon man kuno dito sa election boy. Di pari, uy, Typhoon 3? iPhone 3. Typhoon 3. Category 3. Category 3 siguro dito sa ila. Halong-halong dira. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning, Tintin. Bo Tintin. Lolit De Gayo, good morning man. Sige lang ko no, hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Wala kaso. Wala kaso. No case. No case. Wala kaso, no case. Kaya wala kaso, kaya wala sang abogado. Abi ko sang wala sang sala. Sige, Lito Dayap, good morning man. Diding aluhamento, mga agaman. O sige, standby na kita sa mga balita national. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginkumpirmar sang Department of Health nga 3 ka Pinoy ang napatay matapos natapikan sang Delta variant sang COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, pinakauli nga napatay mo ang isa ka 58 anyos nga babae sang Pandacan, Manila nga napatay sa tung Hunyo 28. Ang duwa pa mo ang 78 anyos nga babae sang Baybay Antique nga napatay sang Mayo 30 kag 63 anyos nga lalaki, crew member sang MV Athens nga napatay man. Duga pa ni Vergere, ginri-assess ang tanan nga Delta variant cases agud may buloan ang ila pinakaulihing clinical laboratory kag isolation status. Sa Limaluan, 11 ka Pinoy ang ginkumpirmar sa DOH nga nagpositibo sa Delta variant nga wala man sang travel history. Ginpayag sa Department of Health at DOH ang kinahanglan nga dugangan ang supply ng oxygen sa Pilipinas bilang preparasyon sa tiyon nga magsakaliwat ang COVID-19 cases bangod sa Delta variant. Una nga nagpaandam ang DOH sa posible pagsaka sa kaso matapos na report ang 11 ka local cases ng Delta variant sa Northern Mindanao, Metro Manila, Western Visayas kag Central Luzon. Sunod kay DOH Undersecretary kag spokesperson Maria Rosario Vergere nga sadto pa man ginapreparahan na inis ang DOH matapos na report ang una kaso sa Delta variant sa India. Nagpasiguro si Vergere nga nagakaigo sa karon ang supply ng oxygen sa pungsod pero kinahanglan nga dugangan para mas mangin preparado. Una na ginanunsyo nga mag-export ang Pilipinas ng oxygen sa Indonesia para magbulig sa mga pungsod nga may pagsaka sa COVID-19 cases bangod man sa Delta variant. Nanawagan naman si Vice President Leni Robredo sa gobyerno nga
preparahan sang maayo kag papaskugon ang detection capacity sang pungsod sa tunga sang pag-record sa mga kaso sang Delta variant sa Pilipinas. Suno kay Vice President Lenny, dapat papaskugon ang kapasidad sang pungsod nga mag-detect sang Delta variant sang COVID-19 agud gilayon nga ma-contain ang mga kaso sang virus sa pungsod. Paatag pa ni Robredo, mahimo nga madamo sa 35 ang aktual nga kaso sang Delta variant sa Pilipinas. Ilabi ka pa nga masyado kalimitado ang kapasidad sang Philippine Genome Center para nga o para sa sining variant sang virus. Sa karon nag-record na sang 35 nga kaso sang Delta variant sa naglain-lain nga lugar kabila kalakip na ang Metro Manila, Central Luzon, Western Visayas. 11 naman ka kaso ang pinakamadamo sa bilog nga pungsod ang na-record sa kaso sang Delta variant sa Cagayan de Oro. Sa itong Biyernes, nanawagan na si Vice President Lenny nga dapat mangin preparado ang gobyerno sa posible paglaptas ang COVID-19 variant ngayon sa naglain-lain nga bahin sang pungsod. Dunga pa ni Vice President Lenny, dapat o kung mangin mabudlay para sa mga Pilipino kung hindi sa gilayon mahingagaw kag magluntad ang surge sang Delta variant diri sa Pilipinas. Nagakabalaka sa karon ng grupo sa pribadong nga hospital tungod sa posibilidad nga mapilitan sila nga mas pasang karon ng intensive care units o ICUs kung matabo ang posible pagsaka sa kaso sa COVID-19. Base sa ilang eksperyensya sa pagsaka sa kaso sa tumbulan sa Abril, ginpayag ni Dr. Jose Rene de Grano, head sa Philippine Hospital Association of the Philippines, nga madamo sa ilang healthcare workers ang nag-resign o kung nagsaylo nga may dakong epekto sa ilang operasyon. Sinabaluan, mando sa mga pribadong hospitals nga magdesignar sa 30% sa ilang kapasidad para sa COVID-19 patients. Samtang ginumpisahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang listahan sa mga posible kalakip sa senatorial candidates nga iya gi-endorso para sa 2022 national elections. Ginpahayag sa isa ka mataas nga opisyal sa PDP laban nga ang posible nga mga kandidato nga kalakip sa listahan ang ginalakipan sa pila ka mga re-electionist nga mga senador, kay iman pa nga mga anay senador, cabinet officials kag mga prominente nga personalidad. Kalakip diri sa Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senator Cynthia Villar, anay Senator Joseph Victor J.V. Ejercito, Deputy Speaker Loren Legarda, kag Information and Communication Secretary Gregorio Gringo Honasan. Amuman sa Public Works Secretary Mark Villar, Transportation Secretary Arthur Tugade, Labor Secretary Silvestre Bello III, Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, Cabinet Secretary Carlo Nograles, Communication Secretary Martin Andanar, kag Presidential Spokesman Harry Roque. Kalakipan sa listahan ang makilala nga personalidad nga sanday broadcaster Rafi Tulfo, TV host Willie Revellami, kag aktor nga si Robin Padilla. Target sang Senado nga makapasar sa napulo ka hagna nga tuyo pabakuron ang ekonomiya sa Pilipinas. Pero kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, ginalakipan ang mga hagna sa ginaduso nga pag-amyenda sa Retail Trade Liberalization Act, Foreign Investment Act, ag Public Service Act. Dugang pa ni Zubiri, nagapromisa ang Senado sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga aprobahan sila ang ginaduso nga pagtukod sa Department of Overseas Filipino Workers sa Agosto o kon Setyembre. Samtang magapatigan sang caucus ang mga senador angot sa ila anom o kaanom kagulihi nga State of the Nation address ang presidente sa masunod nga semana. Sa katapusang gawain sa aton Balita National, ginkalipay ni Senator Win Gatchalian ang desisyon sa Korte Suprema sa pagpatuman sang mga pagsulundan sa husto nga paggamit sang body camera sa mga pulis sa ilang mga operasyon. Sa madumduman, isa si Gatchalian sa mga nauna nga nagduso sa Senado, ngayon nga kasuguan ini sa 2017 pa kasunod sa pagkapatay sang 17 anyos nga si Kian Lloyd de los Santos sa isa ka anti-illegal drugs operation sang Caloocan Police. Suno sa kay Gatchalian nga dugang ini nga pagsulundan na gumasiguro nga mapabilin nga husto ang inapatuman sa mga miyembro sa Philippine National Police sa iles niya katungdanan. Konsuno sa senador ang pag-obligar sa pagsuksok sa body cameras ang maayo ning gamit agud mangin maatag sa publiko ang salabton sa mga pulis sa kada maghimo sila sang operasyon. Suno pa kay Gatchalian, anuman ang ma-record sang body camera ang magaserve nga mabakod nga ebidensya sa aktual kang matuod nga natabo sa isa ka operasyon sang PNP nga hindi na kinahanglan pa nga magsalig sa testimonya sa mga testigo nga kinahanglan pa nga pamatud-an kung matuod o kung hindi. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon.
Laisha Avlas, mayong aga sa imo dira sa Canada. Sakay Slasher Sumugat. Kay Father Amber dira sa May Concepcion, Talisay. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning. Keep safe man dira sa imo ma'am, no? Teacher eh. Sa kay Kagawad Glenn Burgos, dira sa Barangay Panukoy, good morning man. Sige. Ikembot mo. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Ano naman Nag-ano da si Macron ba? Nag-abisyo. Waya. Good morning kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Keep safe everyone. God bless us all and more power to ARB. Thank you, Ma'am Elizabeth. Happy holidays. Happy Wala holidays. na Brian, no? Yes, wala gid. Kay Lito Palermo Olvido, shout out lang kuno sa tanan nga miyembro sang CWS Construction Worker Solidarity, Bacolod Negros Chapter. Uy, good morning sa inyo mga taga CWS. Ang kay Ma'am Van nga ano gyud panawag niyo nang Ano? emoticon ano ni siya? Wala lang. Anong botilingon siya na? Ice. Ice na. Duga mo na lang nga ice. Ayan ang nagkuha kay Kuana sa kay Alex. Walang yung reaction sa kay Alex. Yes. Kita mo to ngayon sa sabat ni Alex. Oh, eh. Daw mo to. Ako mismo daw nagamumo ko na ulit ko na. Sige. Dex May, DLC. Watching from Cavite. Miles Martir. Tani, tinuwaon sa gobyerno nga libre ang swab test, free sa tanan. Actually, ang province nag-offer na, di ba, Action Boy? Libre gid man yung ano sa ang province. Kag diri sa diri sa aton sa Bacolod. O galing kay kun diin ka lang yahalin, ma'am. Dito kaya kuha sa swab test mo. Like for example, Manila ka, makadto ka dito kinanglan gid swab test mo, magabot ka di. So dito magasto ka gid ya. Actually sa province ya libre. Gin ano na actually sang province Action Boy tani sa national government kadri na lang bala iswab. Tani tigaling wala to gin kasugtan. Kaya balo ka hindi sila wise kita. Hindi Sila sila niya kaya kung di na sa inyo, ti libre, ti wala kita. Muna. Daw insik wala gamay kita. Oo. Kita kan insik ka muna, kung di gamay kita. Hindi gamay kita. Dapat diri swab test para dako kita. Okay. Kaya kung dira, kaya wala kita. Takta? Ito ay karigid na boy di. Kaya magmutagaan mong tao libre, hindi sila ya. Gan. Hindi swab test, hindi ka mo ya. Dito pa lang nga daan. Ito pala swab test, hindi ka mo ya. Hindi sila sa province, hindi magabot ni Blay, swab test hindi sila namon. Pag abot na yung pagpanawag na sila plano, i-swab test dahil naman sila libre. Hindi. Dapat pangalin pa lang diriya swab test na. Correct. Para may kita. Para kita. Kaya kung dire, wala kita, gamay kita. Liit. Liit kita. Liit kita. Basta? Asta. Dayna Magbato Malabago, good morning man. Antonio Flores, tamayaw niyo lang tanan nga driver kapangapi. Kay Aling Nessie sa Libertad. Uy. Driver sa ano ni sa Ton? Driver guro sang jeepney. Oo. Wala mo nakita ang comment ni Miss Jinky? Dilag doon? Kita ko eh. Okay. Ngambalya, good morning uli. Ano ina? Daw ka sa Diyahaw. Kaya lang in greet ni Alex, si Papa niya Lolita. Si Mama niya Lolita, kag Papa niya Joe. Hindi nagsiling kita nga, ay may Papa na sa gliga bago, kag Mama nga bago. Sumabat si Ma'am Kwan, Jinky, si Ma'am Van. Nya iyan ni Jinky dialag doon nga mga pagkagpapa. Silang ni Alex, lols confused tao. Ay nano. Sige padayon ta. Dito kalayo. Far away, charot. Dito ka mo na si Ma'am Vanessa sang mataya niya. Ay, kalayo. Ding ka na to. Ana Agravio Ramirez. MacGregor. Good morning. Kay
Bo, correct ko no ho. Sambal ni Mama Ana Sinora. Correct. Correct. Ang ano nang correct na? Sabuta. Ato guro sa swab Sa test. swab test. Oo. Sige. Kaya Teresa Lina Hakayaw, good morning man. Verdi Colo, Legaspi Coloso, good morning. Yes. Rowena Muñez, good morning. Ang mga nag-aalantaw di Tamiyawanta. Si Dari Pastrana, Romel Castillon, Eduardo Trinilla. Si Dennis Nuestro, good morning man. Sa may barangay 5 gali si Dari Pastrana, Action Boy. Okay. Si Glenn Gatungay. Araman siya. Teka lang. Okay, Miss Jinky. Miss Jesseline Andrada Tiangson, good morning man. Good morning man kay Dennis Omison. Ayong aga. Siling ni Ma'am Jing, kanya intindihan nyo lang ang mga ka-action ha. Actually, we are trying to understand ever since the world began. Bo, grabe. Ay, kalain. Isa doon ka, kung hindi ko maabot balaw. Ikaw ya. I'm trying. Charing. I'm trying. Isa doon hindi ko maabot bala ang ang kataas ng mga Height. height. Angel Sige, Grace Panhilason. Sige. Hindi abot sa ako nga kinaalam. Level of understanding. Hindi masarangan. Si amigo ta Romel Gallo, doon nalipay ko no si One Ball Gallo. Magulagin mo si Romel. Nalipay Nga siya. daw nalipay, magkung daw malipayon da siya. Ay, Ang mga importante, Action Boy. balo ka malipayon nito. Daw ako nakita ko man daw happy gid si Kwan. Oo. Actually mabalik ni siya sa US sa September si amigo ta Romel. Mabalik na siya sa US tapos 2 weeks lang balik naman din siya dayon. Wow, very ano lang dito. Kita malipayon gid siya no? Kantay gani Action Boy. Kita Kantay ako na Action sa Boy. kanta. Go. Ginawa ko na sa kanta. Paminsan rin yung tanong yung kanta mo, Action Boy. Kanta ko na sa karong bikining itim. Bikini itim. Pero sing nasuksok mo bla? Kalain boy di. Hindi vlog para ka daw ano ganisa parang na nang daw ka kwan sa vlog ga Ano compliment man? bala sa imo kwan sa imo ginasuksok bala di ba? Yes, oo. Compliment. So bisan di ko makita balan ko na. Wow. Kaya kabalo kang idaan niya, very, ano yung idaan niya, very, ano gitawag sa naman, Very fashionatic. Fashionatic. well coordinated. Well coordinated. Paano hindi? Sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:48. Kag sa detalye, Balita International, 30 ang patay, samtang 74 ang pilason sa aksidente nga pagbunggoan ay isang bus kag truck sa probinsya sang Punjab sa Pakistan. Sunod sa rescue officials, natabong aksidente alas 5:40 sang aga Lunes, oras sa Pakistan, sa Dera Gazin Khan District. Gindala sa malapit nga hospital ang mga nagkalapilasan kag nagkalamatay. Sunod kay Dr. Najibur Rehman, Medical Superintendent sang Dera Ghazi Khan Teaching Hospital, ginapaabot nga madugangan pa ang death toll bangod madamo nga pilason ang yara sa malubha nga kondisyon. Sunod sa report, hindi na bago sa Pakistan ang mga aksidente nga madamo ang patay tungod wala ginasunod ang pagsulundan sa trapiko kag hindi maayo ang madalanon labi na sa rural areas. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, pabilin sa gihapon sa 6 to 7% growth target ang aton mga economic managers sa Pilipinas para sa 2021 sa piyak sang bago nga mga lockdowns nga ginpatuman sining tuig. Ang Cabinet Level Development Budget and Coordination Committee sang Lunes nagpahayag nga ila sa liwat gin-review ang growth target kag spending program para sa 2021 tubtob sa 2024 bilang preparasyon sa submission ni Presidente Rodrigo Duterte sang masunod nga tuig nga budget sa Kongreso. Sa ang DBCC nagpahayag nga ila gin-reaffirm ang gross domestic product growth target nga 6 to 7% sa 2021, 7 to 9% sa 2022 kag 6 to 7% sa 2023 kag 2024. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos kag 94 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 33 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 55 centimos.
Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, liwat ginpahayag ni Britney Spears nga hindi siya magabalik sa pagkanta tubtob uyat sa iya amay ang iya career. Sunod sa singer nga umpisa sang ginuyatan sa iya amay ang conservatorship sa tong 13 anyos pa lamang ini, naguba na ang iya mga handom. Ang nasambit nga pahayag, ang mga pinakaulihing insidente sa conservatorship nga nagakontrol sa personal kag financial affairs ng singer. Madumduman sa tong 2008 sang uyatan sa amay sini nga si Jamie Spears ang conservatorship bangod sa ginalegar depression. Balita sa sports, magapatigan sang regrouping ang Phoenix Suns pagkatapos nga makuha sang Milwaukee Bucks ang abanse nga 3-2 sa ilang NBA Finals best of 7 games. Ang pagkapierde sang Suns ang Game 5 sa score nga 123-119, amo ang ikatatlo sunod-sunod nga pagkapierde nila sa karon nga finals. Ginpahag ni Coach Monty Williams nga importante nga madaog nila ang Game 6 sa Miyerkules. Pila sa nakita nga diskarte sang coach ng Suns ang paggamit kay Devin Booker nga naka-record sang sobra 40 puntos sa Game 4 kag Game 5 sumuman nila center nga si DeAndre Ayton. Balita Espesyal! Energy! Action boy! Happy Tuesday! Happy Tuesday! Yes, sa aton mga ka-aksyon nga pamati subong adlaw. Happy Tuesday. Happy Tuesday. And sa aton mga utod nga Muslim Action Boy, subong adlaw nagadumdum sila sang Idul Adha. yes, upon Day of Sacrifice. So that's why holiday subong adlaw. Yes. So, Action Boy, girita lang happy birthday si Tatay Estong de Maala. 85th birthday niya today. 85 na si Tatay Estong? Yes, Oh, happy okay. birthday Tatay Estong de Maala. Subong nga adlaw. Kagkadamo sa greet ko nga birthday subong adlaw Action Boy. Happy birthday man kay Angel Gacho sa may tugis. Kag kay dali lang sino pa to ganing kapatamyo kagi naman. Si Mika, birthday man ni Mika Action Boy. Maria Micaela Rivera, 12 years old na siya subong. Happy birthday, Happy birthday! Micaela. Kag sa tanan nga sa ulog sa ila kadlawan karon nga adlaw. Okay. Mga anniversaries, happy anniversary. Mga mansary, oursary, oursary. Oursary, pag ulan sila. Isa ka oras wala sila nagdubiyahan. Isa ka oras. Ay, So happy isa ka oursary. oras pala sila bala niya, love, happy anniversary. Isa ka oras pala sila nubiyanay. Ay, kalai. Pag isa ka oras, happy first oursary. Magduwa na ka oras, happy second oursary. Happy second, Una. happy second anniversary. Swerte na ganyan nga pag hatag Swerte na sang na yan. Action Boy. Sa hatag sang Sobra-sobra na yung kaintaan niya. pag-value. Sobra na yung kaintaan. Lalapay ko mag-minute sorry. O mag-second sorry. Sobra na naging mo yan. May kapoy ba? Anyway, di kita na sa atong balita, special Action Boy. Oh. Ay, dali lang gid bala kay ano ni condolences kun Action Boy sa Debolgado and Lanzar family from Saan hindi kina? Miss Christy Caripol Tanatan. Nga sinong napatay? Si dali lang gid. Dali lang ha. Kaga, sa mga, sino? Ambaya made the reposal of Miss Marilo Jutay Molenio Tanatan. Rest in peace. From your cousin Tanatan sibling San Enrique. Okay. Sa mga kakilala, kabiyanan, magilis ang aton colleague bala nga si Percy Torre. Yang iya nga lubong buwas. Okay. Alas 2 dira sa Palm Haven, no? Palm Haven, Heaven. Ano nga ni Haven? Sa kon Heaven? Haven, Haven. So, buwas ina, arang iya, pero iya bangkay sa mga nahaya sa St. Peter. Sa Alihis, bla? So, buwas ang lubong, alas 2 hapon, kung misa sina sa St. Jude Tadeos Church, para sa church, kag ilubong pagtapos sa Palm Haven. So, sa tanan nga kakilala, kabyanan, mga amigo ni kaupo naton nga si Percy Torre. Ang ngalan niya Persolinan. Sige. Percy Torre. Okay. Sige. So, sa atong balita special Action Boy, hingagawon ta Action Boy. Ari mga tips para ma-enjoy ang movie night sa balay. Especially sa mga hilig lantaw bala sang movies. Kita syempre subong close ang mga sinihan Action Boy. Meron gid dan pamilya ya nga nagaspend gina sila ya kada weekend ya mga lantaw gid sila movie o lulupod sila nga pamilya. Di ba ikaw hilig ka man maglantaw movie? Oh, may ligo yan. Basta galing pili lang ko yung magtanaw sa pelikula. Hindi ko yung siya nanulong ka pelikula. Okay, kapislian nga daan sa Hindi lang ko yung sa mga horror,
hindi ka Hindi lang ko ginaya isang daw ka mga gruesome. Oo. Hindi lang ko isang daw ka mga suspense. Hindi lang ko isang mga feel good nga mga movies. Oo. Ando ka, may damo ka matunan. Feel good bala nang pagwa mo bala daw ka nayanaya, daw ka nami matyago Daw bala. ka nami lang, daw ka ano lang sa Daw ay imo. kabugat ang imo bala nga matyagan. Yes, sige. Daw wala ka itong gina-nervyos. Kaya No, itong horror. why ko naglantaw sang pelikula para nga kibuton ako. Mga suspense, no? Mga suspense na Kaya ang kibuton. bali lang ko na action ba yung mga horror movies, nagapaano na ka naman, kung gusto mo ko na magniwang, nagapaslim na ko. Na? Oh, may mga mura sa ligan yung mga ano, ay sus, Okay hindi na na ako kasi kaya basi niya. matubuan ko, nervyos. Okay na ko niya sa amo niya. Yes. So, ang action ba ang himuon mo para ma-enjoy ang movie night bisan ala ka na sa inyo balay? Syempre, mag-set up ka sa nga simple lang entertainment set up. Para do ka ano man sila at least manamian man bala. Set up kada bisang kung may projector ka mo, di ba? Iban ginabdana nila gina ano ang ilang nga movie. Kaya para do lapad Black Action Boy. Tapos may mga kuha mga popcorn kamanda. Oo. So, mo na siyang next. Oo. Kauna-una sa Action Boy. Excited. So, simple nga entertainment setup. And then, ikaduwa, of course, food trip. Dapat may manamit ka mga hindi magisiling nga malahalon, ha? As long as ga-enjoy ka may Action Boy. Wala ginakaso. Especially sa mga kadamo na may mga Netflix na, may mga kadamo na yan, Kung may ano pa da nga YouTube. mga alantawon, pwede gid. So, mo na food trip namin nga, para malingaw ka mo samtang nagalantaw-lantaw, upod ang pamilya. Kung sino mo daw comfortable, mga updon di ba? Hindi ka mo kahungitay. Buhungitay. Basta wala lang sang gaamo na sang laway mo lang kasi pangungit mo siyang laway mo to. Hindi man nakuusap. Nag-violate na siya sa health protocol. So, ang last action boy, be at your most comfortable. Like ang imo bayo, basta bala naka-trench coat kayo, wala ganun to. Or ano daw, suksok mo. Kasi Basta baga palang gutok. Oo. Basta dumalupok ka na sa imo nga bayo, bala. Or bisan diin ka nga place sila bigay higda gusto miya komportable kaya nga pungko lang. Ara ka sa mo na beanbag. ha? Beanbag. Beanbag. Oo. Naman na siya. Or anong beanbag? Nablang daw, napungko mo daw uplok-uplok. Plok-plok. Lain man na yung katiyog-tiyog yan. Lain na yan. Ang beanbag daw, kuha na siya daw, foam lang na siya nga napungkuan mo bilang sa shape okay. siya imulawas, kuha niya. Ga-shape siya. Kung anong shape sa mulawas. Ikabutleg. Beanbag. Sige, so man action boy para ma-enjoy natin ang mga movie night sa aton nga balay. Ang beanbag yan na bag ni Mr. Bean. Alain. Gamay na ang bag ni Mr. Bean. Okay. So, basta comfortable. Oo. Kinanglan, agree ka mo kung ano ang tanawon yung pelikula. Okay ba si Draco maglinawan? Kasi na ka mo maglinawa, diba? Oo. Iba niya, hindi isang horror. Iba niya, ano mo na bala. Iba daan gusto nila Kasi horror. iba niya, nila Tagalog, parang- mo English. Nga, balo ka rin, hindi ka balotin, hindi tumayong iban. Bigla ka man imo sa tanaw sa English movie. Ako mas namin ako magtanaw sa movie ng English, may subtitle. Oo, kaya para mas maintindihan ko gid siya. Oo. Okay. Kay kung gahamba lang sila action boy, bisan makaintindi ka tod English, pero kaysa hindi mo dahil makuha. Dahil like sa daw ginabasa mo pa sa dalong. Nabasa mas dalong. Ang problema, nagaling ka basa kas dalong, kasi hindi mo nakita ang eksena. Amo man ha, problema da. But at least ang story, maintindihan mo. Correct. Sige. Sige. Sa kaya, Ma'am Alegria Magtang Fortal, good morning dira sa imo. Good morning. Kagsamigo ko, Engineer Ray Ruiz, maayong aga dira, Engineer yes. sa Candoni. Sa Candoni. Good morning. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. May kaupo ninyo sa Action, Brian Morden. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!